Ang pagtuon subong, ang semanal nga pagtalakay, pagtuon, pag-review, pagsaghaw o kon pagpangina sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton Central Philippine Adventist College Church, diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang host ninyo sa sining nga programa. Kag sa sining nga tiyon, ang aton man mga batikan nga mga panelist ang akon upod sa akon nga wala. Akon unay pakilala sa inyo si Ma'am Lori Histupa, ang aton former president sang Adventist Hospital Cebu nga ginatawag sa una Miller Sanitarium and Hospital. Kag before si Ma'am Lori nag-retire, siya amo ang aton Human Resource Director diri sa Central Philippine Adventist College. Mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Tomado. Mayong adlaw man, Pastor Aragon. Kag subo man sa aton nga mga nag-upod sa aton pagtuon sa sining leksyon. Kag ari kita sa leksyon 7. So, salamat nga nangin kaupod man kamo namon sa amon pagtuon karon. Kag sa liwat ang aton nga chairman sa aton media ministry diri sa CPAC Church, si Pastor GSC Humilla Aragon Jr. Siya ang currently naton nga Human Resource Director diri sa CPAC. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Ma'am. Kag mayong adlaw sa tanan nga nagapadayon nga nagasunod sining aton matahong nga programa, ang pagtuon subong. Salamat nga nangin kaupod naman kamo namon liwat. Yes, Pastor. Ikaw ang chairman. Salamat gid sa imong donasyon sining matahong nga salaset. Kag iban pa naton nga mga kinahanglanon diri sa aton nga studio. And Pastor, we are coming up. Do may mga kulang pa kita, but we are still coming up to become a very good studio para sa aton nga media ministry. Kag kabay pa nga ang ibandera maka una-una man kung ano ang inyo makita ang amon nga microphone, amon nga i-upgrade base may ara dira nga gusto mag-donate sang lapel, we would appreciate it very much. Pastor, ari na kita sa Lection City, but sa hindi pa naton talakayon, ako nanay tamyawon ang aton mga kauturan halin sa La Carlota City, Negros Occidental, si Ma'am Gladys Castillo Tauto, si Sir Noel Salazar, si Sir Clark Istama. Kag ang aton mga kauturan dira sa Dumangas sa mga Montefrio family, mayong adlaw sa inyo. Kag sa aton mga kauturan sa General Santos sa mga Milyesa family, sa General Santos, kami nagatamyaw man sa inyo mga ginikanan ni Serini Milyesa kag ni Ma'am Delcy Hukaban Milyesa. Kag si Edgar and Ann Lopez, Pastor, sa may Tucson, Arizona, USA. Amon man siya ginatamyaw sa siningation. Kag ang aton mga kauturan, Pastor, diri sa Negros Occidental, Negros Oriental, aton mga kauturan Southern Mindanao, sa West Visayan, ang aton mga kaiping nga mga nasyon, ASEAN nations, mga Ilonggo dira sa Australia, sa New Zealand, sa Amerika, sa Europa, sa Canada, kag sa Middle East, naton nga mga Ilonggo. Thank you very much sa inyong pagsubaybay, sa inyong pagsunod, kag sa inyong pangamuyo, kag sa inyong mga financial nga mga support. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton. Sa hindi pa naton basahon ang aton sadsaran nga teksto, ako na pangabayon si Ma'am Lori Histupa sa pagpangamuyo. Iduko naton mga ulo. Magpakamuyo kita. Amay nga balaan, kami karon nagapalapit sa imo. Nagkapasalamat tungod sining pagtuon nga amon ipagahimuon sa karon. Amon gina pangayo o Ginoo nga ikaw mangin kaupod namon nga may kaalam nga magkagihibalo nga sa diin kami makatalakay sining mga pagtuon nga kami man mangin makahibalo kami kag magiyahan kami sa paghimo sang tanan nga butang nga imo ginahandom para sa amon nga mangin isa kami kag maghiusa sa amon mga pamilya kag sa amon iglesia. Ini amon ginadala sa imo nga atubangan sa karon. Amon ginatugyan bangod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus.
Amen. Salamat, Ma'am Lori, sa imo nga matahom nga pangamuyo. Ari na kita, Ma'am Lori, Pastor Aragon, sa Leksyon 7 para sa Mayo 11 tubtob 17, ang liabi o kon ang kandado sa paghiusas ng pamilya. Sa English, keys to family unity. Yes. Ang pamilya, Pastor, importante. Family is a gift coming from God. That's why kita nga mga ginikanan ang aton gidya primi ginapaminsar aton pamilya. Kag si Mrs. White naghambal nga the first missionary field naton as children of God amo ang aton pamilya. Yeah. Kay kung kaisa do kasubo nga butang nga maayo ta magwali sa iban, ang iban na luwas pero ang aton pamilya kaluluoy. That's why amo ni siya ang aton tun-an karon nga adlaw, karon nga semana kung paano si Kristo mahimo nga susi o kon liabi sang aton paghiliusa sa pamilya, and then paano ang iyag gugma, and then paano ang pagkamaiya-iyahon magaguba sang aton nga pamilya, and then ang aton nga pagtugyan, and then ang last point nga aton nga tun-an ang pagkabuhi sang gugma nga aton ginsaad during the time nga when we say I do ang aton nga mga promises. Yes. Ma'am Lori, ano ang nakita mo, ma'am, sa aton nga introduction? Aton natun-an nga ang pamilya amo siya ang basic unit of society. Yes, and that's correct. And ang tanan nga butang nag-start sa pamilya. Mm. So kung ang aton nga mga pamilya, Pastor Aragon, naghiusa siya sa aton panimalay, amo man ni siya nga pamilya ang mag-compose sa iglesia naton. Karon kung ang aton nga panimalay, kada panimalay nagahiusa siya sa aton nga balay, Pastor Tomado, ini nga iglesia mangin gahiusa Most man. likely ang iglesia gahiusa man. Gahiusa man. Ini nga mga membro sang aton nga panimalay, amo man siya ga-compose ng society. Oo. And at the same time sa aton nation, Yes. kag even the whole world, Yeah. bilog So- kakalibutan. So, ang pinaka huna-hunaon gid naton kay ang aton nga leksyon, paano ini nga pamilya mangin maghiusa, amo siyang aton pagatunan karon. Okay. Yeah. Pastor Aragon, So, hindi gali naton kung kaisa malimtan naton no, nga ang pulo nga paghiusa, kung kaisa mabatian lang naton sa mga trabaho, sa opisina, sa aton mga hilikoton, apang ini man gali isa kadako kay importanteng ingrediente sa panimalay. Nga mo siya ang kabangdanan sang pagkabungkag, kabangdanan sang pagguba sang aton panimalay. Kung ining aspeto madula ingrediente sa sulod sang panimalay ang paghiusa. Yeah. Okay. Salamat, Pastor, and that's correct. Sa ginhambal ni Ma'am Lori kanami, sa imo punto man, Ma'am Lori, nga ang basic unit sang society, sang church is family. So what is a family is also the society. Kung ina nga sa syudad dira, damo da sa pamilya nga hindi nagahiliusa, most likely ang syudad amo man, ang simbahan amo man. Kung ang pamilya palaaway, most likely mapiktuhan ang iglesia, palaaway man ang iglesia. Okay, kadto kita sa Sunday. Ang aton leksyon sa Sunday, Christ the center. So amo gini pastor ang aton kag Ma'am Lori, ang aton nga isa gid sa importante. Pastor Aragon, kadamo na sa aton ginkasal, kadamo na sa imo ginkasal, permi naton gina-emphasize na ang triangle sa marriage. Hindi ba? Ang base dira nga line amo ang bana kang asawa, and then dito sa babaw nga so 1 point sa 3 sides is Christ. Pastor, pwede mo na ma-elaborate gamay. Mayara isa ka tigulang nagasakay siya sa salakyan. Nakaupo siya sang duha ka mag-asawa. Siling sang tigulang, may ara ba lang third party sa inyong pag-asawahay? Ang saway. Siling sang bana nga third party ni. Siling sang tigulang. Siling niya ako, kag sang akon asawa. 50 na kami katuig. Yeah. Kag may ara kami nga third party sa amon pagpakigrelasyon. Kag inang ika third party among Ginoo. Kag sa sulod sang 50 kat mga tuig,
ang amon panimalay nangin isa ka malipayon nga panimalay bangod sining third party nga amo ang nangin sentro sa amon panimalay nga amo ang Ginoo. So diri naton matalapangdan ma'am no pastor nga kun duwa lang gali kag wala siyang sentro nga amo si Kristo maskin unsahon maskin anhon naton ang aton panimalay hindi mangin isa ka langit sa sini nga kalibutan. Yeah. Bangod sina nga kakulang. Pastor, ma'am, thank you, Pastor, sina. Inang triangle bala, Pastor. May mga studies sina nga amugli na ang isa sa pinaka-strongest nga aspect sang kabuhi sang tao. Ang triangle. Yeah. Not even rectangle, but it's the triangle. Kay ara galida ang strength. Na ti ina siya kun sa pamilya kag sa mag-asawa ara man na siya ang triangle nga nga spito sa aton nga kabuhi kag sa aton panimalay. Our married life and our family is very strong. Ang third party. Yes, Ma'am Lori. Pastor, may isa man ka ilustrasyon. Hindi siya triangle, circle. Kung ang circle, kung ang center ang Ginoo, Yes. and everybody magpakadto sa Ginoo, nagagamay ang space in between. So, as closer as they go to Christ, which is in the center, they move closer together, kag naga-united sila. Yes. So, ang center sina amo si Kristo. Kag as you move together towards the center sa inyo nga pag-worship every morning kag evening, sa inyo nga trabaho upod sa balay, you share the burden and the responsibility sa balay, the more nga naga-united ka mo sa sulod sang panimalay. Yes. Salamat sina. Pastor sa Adventist Home, page 179. Nagasiling si Mrs. White, the closer we come to Christ, the nearer we shall be to one another. Amo gina siya ang nagahatag sa aton. And then, ang isa pa gid ka punto, Pastor, before we'll go sa aton Monday election. Nakakadto ko, Pastor, sa ruins blas ang 7 churches. Sa Ephesus, dito may ruins ang sinagoga. Kagang amon nga guide, naghahambal sa amon nga ining ang sinagoga ni inang may partition gali na. Nga ang mga lalaki kag ang mga 13 years old and above nga mga lalaki sa isa gali sila ka partition ginabutang. Ang mga babae may kumbong, may partition nga hindi sila kakita dito sang ginahimo sa sulod sang sinagoga. Ang ila lang mabatian nila. So hindi sila kapartisipar ang mga babae kag mga kabataan. Ang makapartisipar lang sa sinagoga nga diskusyon kaysa sinagoga diskusyon sang Biblia na mo dira ato lang ang mga lalaki, whereas ang mga babae kag kabataan they have been Separar sila. Separated sa wall. sila. Oo. Na sa atong eleksyon si Kristo nagaguba sina nga wall. Nga ang pag-alagad sa iya kag ang pagsimba wala na. Si Kristo ang nagguba sina nga wall. Amo man tong pagkapataya. Nga pagkapataya na gisi ang kumbong, ang separation sang wall between the holy place and the most holy place. Yes. Subot sinisilingon, no, Ma'am Lori, pastor nga kung si Kristo gali ara sa tunga, mabungkag ang inang tawag naton disunity. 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 Bangod nga yara siya sa tunga asang panimalay. So dira nato makita ng importansya no nga kung ano ang Ginoo. So amo na, Pastor, ang isa sa mga yabi sa kaya ang aton nga discussion sa buong is family unity. So one of the keys is Christ. Yes. Isa naman sa mga keys sa aton Monday election is becoming one through His love. Yes. Before Ma'am Lori na ako ihatag sa imo. Ang isa di nga nakapunto naton nga si Kristo nagpangamuyo, Pastor, during the time sang ari pa siya di sa duta. Nga a night before siya gin crucify, he was praying for his disciples that they may be one. And that my love, your love will be among them. Kang mangin ara sa ila. Kay nakita ni Jesus nga ang gugma nga ara sa ila is not an agape love. Amo ning aton leksyon, His love, God's love. Yes. So,
pero minato na mabatian kag kita naghambal man sina ga lecture man kita gawali man kita na Ma'am Lori, Ma'am Pastor sang tatlo ka klase nga gugma. The agape love, the filial love, and the eros love. Yes, eros love is between husband and wife. That's why inang erotic nga word naghalin dira. And then filial is fellows, brotherly love. But what Christ is trying to emphasize is my love, your God's love will be among His people. Yes, ano na Pastor ang God's love? What kind of love is that? Ini ang gugma sang Ginoo, ginatawag naton ini siyang selfless love. Yes. Magsiling kita nga selfless, wala balaya sang kaugalingon. Hindi may ayaw. Hindi sa iya kaugalingon nga kaugalingon. interest. Masakripisyo kita bangod hindi para sa aton advantage kundi isa ikaayo sang isa. So mo ini ang gugma nga handom sang Ginoo nga mangin kabahin sa Kabahin atong sa panimalay. atong panimalay. Oo. Hindi iya nga maiayahon nga makinaugalingon nga paghigugma kundi gugma para sa benepisyo sang isa kag isa. Iya. Oo. Nga. Amo na Ma'am Lori ang word nga eros o erotic. Yeah. Ang gugma sa opposite sex. So, ang tendency dira nga ang imo lang kaugalingon, imo ginauna. Imo ginigugma. Ang imo ginahigugma. So, first. Oo. Oo. Ang imo nga self first. Ang imo lang kaugalingon among imo ginauna-una. Okay? So, mag-ano ka sa babae, ang imo lang niya kaugalingon sa satisfaction, ang imo ginauna. And then ang filial love, brotherly love, but on the first place, ara gyapon ang self dira. Pero ang agape or God's love, amo to si Kristo nagkari diri not for himself but for others. So amo na ang gusto niya nga klase sang gugma sa sulod sang pamilya. Nga hindi una ang tatay, kundi ang tatay magkaon siya kung tapos nakaon ang mga bata iya. Kung pananglitan kulang-kulang ang kanon, kulang-kulang ang sudan, amo na ang selfless kind of love. Siya Yes, lang. Ma'am Lori. Yep. Becoming one. Yep. Aton mabalaan nga ining duha ka individual, they come from the duha different kinds of individuals. Naghalini sila sa duha ka lugar ay nagkilalahay pero nga nag-become one sila, no? So they love each other. So because of that love, which is what you term it as Agape. erotic kay Yeah, mag-asawa, oo, kay mag-asawa. mag-asawa. So because of that erotic love, they are attracted to each other and they become one through that love. Now, paano sila maka-remain sa agape love nga mag-continuous till Yep. death do us part? So kay kun ining although they are one at the first time siguro, pero through the years at Yes. pag-abot na sang kabataan, damo na Damo sila. na. And the unity in the home is very challenging na. Yeah. Hindi na hapos, never easy. Mm. But, paano ni nila ma-maintain ang ilang paghigugma nga duha as husband and wife and as a family, as a married couple, nga ma-fulfill ng till death do us part Mm. because of that agape love. Agape So the agape love of God, amo na siyang makapasustain sang ila bilang pagka one until death do us part. Yes, Pastor. So competition ini sing ginatawag nga outserving each other. Each no? other. Hindi ya competition kung sino ang ikaw to sang nagligad ang naghugas, ako naman, ikaw naman, do patudlanan na kundi nga kung sino ang nag-alagad Alagad. sang labi, amo siya ang nagadaog, Daog. no? Selfless, no? Wala Selfless, sang yeah. Lain gali, kaugalingon no? sentro. Lain, no? Kung sino ang nagadamo obra, amo siyang siya daog. ang daog. Oo, Oo. oo. Yeah. Kag-amo na nga klase sang gugma, ang gusto sang Ginoo sa aton panimalay. Ang gugma sang Dios. Because as what Pastor mentioned, Pastor Aragon, nga ang gugma sa Dios is selfless kind of love. It is a love of serving. Serve others. Yeah. Amo na ang akon nga angkol Pastor Dugay sang tigulang sa iglesia. Iyag hindi gid ko malipat siling niya kung gusto ka mo malipay, palipaya ang iban nga tao. Let others be happy. Kay kung ikaw lang gusto mag-happy, you are not happy completely. That's superficial kind of happiness. But if you can see others happy
because of the way you treat them, the way you make them happy, ang pinakadako ng happiness is coming is ara sa imo. Yes, selfishness, family destroyer. Yes, ma'am. Anong imo nakita diri, ma'am? Kung lang taon naton ang tawag nga selfishness, daw concern mo bala sa imo lang gid ka ugalingon nga ikaayo, sa imo lang gid nga bintaha at the expense Of others. of or disregarding others. Yes. Disregard mo na sila. You don't mind kung anong matabo sa ila. Basta ikaw masatisfy ka lang, no? Though excessive, sobra nga pagkapalangga mo sa kaugalingon mo. Interest mo, hara lang sa imong kaugalingon. Yeah. But Pastor, kung may pamilya ka, instead of me, siling mo kaina, we na siguro. So, maluto ka para sa pamilya mo, maninda ka, panglaba ka, maninlo ka balay para malipay ang pamilya mo. Healthy sila, pagkaon mo, tanan. So, tanan nga butang, daw ginahimo mo para na sa family mo. So, hindi na siya mangin family destroyer. Kay mahimo na siya nga ikaw na ang mag-attention sa ila tanan. So, ang matabo, i-build up mo na ang family mo. So, the reverse of it will happen. Yeah. So, i-fulfill mo na lang na siya. Ngang tanan nga butang, himuon mo para sa kalipayan sang imo nga pamilya. So, Yes. daw, amo na siguro ang Yep. mahimo naton. Pastor, before I will give you the time, may isa di, Ma'am Lori, Pastor, na nakita ko nga kita nga mga tao, human beings, have the inherent, inborn tendency to be selfish. Kay bisan gani sa mga bata, ang mga bata, hindi pa na-aware sila. Oo. Pero ang mga bata, maaagaw gid, ako ni. Oo. Mga bata may lulipap, mangayo ka lulipap, hindi ka niya tagaan, padilapon ka lang niya. Kaya ako ni, this is mine. Oh, sa mga YouTube makita mo da mga picture sa mga video sa mga bata nga gaagaw bisan gani ang twins ginaagaw ya pagid ang butang sa iya nga twin brother, sa iya twin sister because ina nga inherent sang pagkamayayahon inborn nato na. But nevertheless we are happy nga kita mga Adventista nga pinagi kay Kristo ina naton nga inborn selfishness naton. Maamatamat naton. No, through Christ maamatamat naton. So, instead nga akon amo tong sa hambal mo ma'am nga aton ni. Pastor no, na-assign kami sa Oriental. May isa ko pastor nga na Talupangdan. 7 years kami na-assign sa Dumaguete sa bahay sa Tanhay, ng Drangay districts. May isa ko pastor nga namian sa mga Cebuano. Kayang ilay nga mga hambal kung magbaligya sila to may ara ka mo da nga mo na may twerka ka mo amo ni ang isabat nila wala tanong wala kita. Gina-include niya. I'm sorry Ilonggo man ko pastor pero kung diri sa Ilongguhan wala kami sina. Makadto ka sa mga tindahan may ara ka mo sini wala kami di. Nan. Pero sa Cebuano areas wala kita sina nung miniyak kita nung unsa man imong gusto. Yeah, pastor no, simple lang na pero I can sense the ownership bala. Kay masiling ang Cebuan. May naatanong, may ara kita sinanong. Gini-include kaniya. Oo. So, ang selfishness dira daw nadula. That's one nice thing sa mga Cebuan, sa Oriental nga ako nakita. I do not know with the other Cebuan, the rest of the country. Yes, Pastor. May ara ako, Ma'am Lore, no? Pastor nga nakilalang isa ka tao, na-depressed siya. Depressed gid siya. Maskin siling niya, kadamo sa akong kwarta, mabakal ko ang gusto ko baklon, mahimo ko ang gusto ko nga himuon, kaya may kwarta siya mo. Pero nag-abot sa point sa iyang kinabuhi nga depressed siya kaayo. Abi nimo anong solusyon, Ma'am, Pastor? Sa nagsugod siya sa pagbulig.
panghatag siya, bulig siya sa mga nagakinahanglan, lagaw sa didto kag kung sinoder ang mga katawan nga nagakinahanglan sa bulig, hiyagin buligan sila nga didto nga panahon ako nabatyagan ang kalipay nga wala pa gid nako na angkon. That's Sang siya nagsugod sa pagkaalwan, hindi lang kaugalingon ng iyang gintulok, hindi siya nangin maiayahon. Ini nagdulong sang isa kada kong kalipay. Kag ini nga butang kung ma-reflectar man sa aton panimalay, ini magadulong hindi lamang sang paghiusa, kundi kalipay, kalinong, pakidait, kag matahom nga paghiliusa sa sulod sang panimalay. Pastor, may isa pagid ko kanami sa imo nga ilustrasyon. May isa man ko ilustrasyon, Pastor, nga daw nagdalom gid akon pangunauna. Mag-asawa, Pastor. It so happen nga ini ang bana may bata sa gwa sang marriage. Nagdako na ang bata kay nagtigulang naman ang mag-asawa. Dayon nagkadto ang iyab lang bata sa gwa. Ti kontra gid sang asawa. Kaya ang asawa hindi makabaton sina nga ano ni nga sitwasyon nga may bata ang iyang bana sa gwa. Nakapangasawa na ang bata. Karon kay na hospital ang bata, ang asawa sang bata. Ti nagkadto wala na gid recourse ang bata, nagkadto sa iyang tatay. Na ti ina nga mag-asawa, Pastor, manggaranon damo na kwarta nila. Damo ang tinago nga kwarta. Oo. Masil nagsiling gani nga ara sa libon, hindi sa bukid ini netabo. Ginatago lang sa dalom sang katri. Ang asawa hindi gid maghatag. Ang bata ga pakiluoy tay amo na ako na asawa 50-50 sa ospital. Ti ang asawa hindi maghatag. Siling sang bana. Kung hindi ka maghatag anon taning kwarta bedala di kay sunugon kun ginsunog to ang kwarta. Damo. Oh, ano ang pulusin ng kwarta kung hindi man ta makabulig sa iban. Kung isunugon ta na ginsunog tuod, Pastor. By the thousands ang ginsunog. Kay naakig na ang bana. Anong pulusin nga kwarta? Nga hindi magli ta kabulig. Oh. So amo na, Pastor. Nga sa bagay nga ni Adventista nga pamilya. Hindi ko lang pang-mention na ngalan. But amo na ang mga istorya. The point is, kung may ihatag ta, ihatag ta. Oo. Kay dira kita makakuha sang kalipayan. Wednesday, Pastor, submission. Ang isa di ka punto, ma'am, nga laygay ni sa aton sa mga asawa, wives, submit to your husband. Children, obey your parents. Slave, respect and obey your masters. Ang ako lang ni Pastor nga daw agaw-agawon nga ang instruction diri, wives, obey your husband. Children, obey your parents in the Lord. Pananglitan, Pastor, hindi in the Lord ang imo nga bana. Will you obey? Pananglitan ang imo nga, will you submit? Ang imo nga master as a slave, slave ka, master nimo, hindi iya Kristohanon. Wala ka kilala sa Ginoo. Will you continue to respect and obey your master? Pastor Abi, anong imo nga una-una sina? Ang balang kasulatan nagasaysay, no? Ma'am Lore, Pastor, mga kabiyanan, wives, submit your husband in the Lord. In the Lord. So, may ara nga in the Lord, hindi lang kunang aton nga bana, aton nga asawa, ang aton nga bana, magsumiter kita nga hindi iya sa Ginoo. Iya sa Ginoo. Hindi ina nagakasinanto kay mahimo kitang kasandaran, mahimo kitang instrumento nga sa diin dili makapahilapit kundi makapahilayo sa aton relasyon sa Ginoo. So kung ang aton nga mga hinigugma hindi nagasunod sa prinsipyo sa Ginoo, mayara rason nga dili kita magsumiter. Yung Ma'am Lori. Amo man na kay may mabalaan ta kon kaisa. Nga may mga kabataan nga ginikanan nila palahubog o himo sang kalainan. So ginasakit sila. Kabudlay sa bata nga mag-submit o kung mag-obey, no? Pero maayo gid nga may ara ang
instruction nga in the Lord. Yeah. So, possibility is, kung maayo ang ilang nga mga ginasugo, kag ginapaobey sa imo, sundo sundo nila. Pero kung hindi, well, gintagaan kita sa Ginoo sang freedom of choice. Yes. So, ang Ginoo, magpatunga o kung magbulig sa bata kung paano niya maubay iyang ginikanan. Yeah. Bangod Yes, Pastor. amo ni pastor ang ginasiling nga kung ang Ginoo na sentro siya sa panimalay, magadala ini sang kalipay. Pero kung ang Ginoo ibutang naton sekundaryo, maskin ano man ina nga butang kung hindi inauna ang Ginoo, hindi gid ini siya nagakasinanto nga prioridad kag ini magadala sang kalaglagan sa Yes. panimalay. So, amo na, Pastor, no, wives submit to your husbands. Oo. Ang problema lang, it is very challenging kung ang imong husband is not a believer. O hindi pareho sa imo. Ti painumon ka sang imong husband nga hindi na nami iya. Pakanon ka sang hindi nami nga pagkaon. Ti tungod kay ang instruction, ang injunction, ang laygay, wives submit to your husband. But there are times in which nga hindi kita ka-submit. But ang punto, Pastor, nga masiling kita hindi, masiling kita no. Pero in a nice way. Nga hindi man mag-offend. Kay siling ni Pablo, mga asawa nga ang inyo mga bana hindi tumulo. You have to even live a rightful kind of living so that makonverter ang imong bana. So, there are times in which we can say no. But nevertheless, this submission is still there. Oo, nga ipakita naton nga kita ya nga mga asawa, mga Kristohanon. Hindi kita ya pareho sang hindi nakakilala sa Ginoo. So, at least in a nice way so that makonverter naton. Amo man ang mga slaves, return to your master. Kung nagpalagyo ka mo kay ang master niyo, hindi Christian, hindi tumulo. But nevertheless, it is still your responsibility to return to your master and show to them that indeed you are not a kind of slave nga gabato, kundi submission kag ipakita nimo nga ikaw ya tumulo sa Ginoo nga slave ka agud tong ang imong husband, ang imong nga master makonverter nimo to become nice masters. Kag ining submission may ara siya nga limitasyon man, no? Yeah. Kung ining submission makakompromise ang aton nga Yeah. pag-alagad, That's correct. siguro that's the time we can say That's no. right. Yes. That's right. Maskin pagani, Ma'am Lori, no? Pastor, ginasingganan ako ng asawa nakon. Sila nakon sa iyaga. Pasensya ka lang gid, pero ikaduha ka lang sa akon relasyon sa Ginoo. Kag nalipay siya. Kaya nga aman, kung ang Ginoo ang akon ginauna, Correct. ang amon relasyon mangin malipayon. Kaya kung siyang akon unahon kag ang Ginoo, hindi posible nga ang mga prinsipyo nga hindi kalimutan sa Ginoo magagubaas ang amon pagpakigrelasyon sa isa kag isa. So amo man ina sa aton mga kaabyanan malipay kita kung magsiling ang aton asawa kag aton bana, pasensya ka lang gid, ikaduha ka lang gid sa Ginoo. Bangod nga kun ang Ginoo aton pag-unahon, ang aton panimalay mangin malipayon. Yes. Bangod sa presensya sang Ginoo nga yara sa aton. Yeah. And that's correct, Pastor. So, at least ang kanami lang, kung ang tanan nga members ng pamilya mag-submit sa kada isa kag isa. Oo. Even though it's very challenging kung ang imong bana hindi tumulo, but nevertheless, continue on praying. There is still hope. And then the idea of submission is still there. As much as possible, we have to respect our husband as the head of the family. But in some ways, we have also to stand firm. Kaya ang punto, Pastor, nga, unity is good. Yeah, mag-unity kita, maghiliusa kita sa gobyerno. But at the expense of the truth, that's another thing. Nga maghiusa kita sa gobyerno, pero kung Sabado na ya, another thing naman na siya. Nga, it's very challenging for us. Okay, kadto kita, Ma'am Lori, sa living the love we promise. Anong imong punto da, Ma'am Lori, na nakita? Pag-asawahay sang asawa kag sang bana, may promise na sila to live with that vows together bisan hasta magtigulang sila. So, gina-expect
nga ina nga promise i-live sa everyday nga pagka-updanay nila. Yeah. Hindi nga ina nga promise dira lang sa altar while during marriage lang. But it has to be exercise Daily. daily business ang marriage, no pastor, gina-emphasize mo gid na nga ang marriage is a daily business. So every day sa interactions kag sa relationship ina nga promise makita siya nga ginakabuhi mo every day. The living the love. We have to love each other in richer or in poorer, Yeah. in sickness or in health, till death do us part. So this is the challenge, how to live. Paano mo na ikabuhi ina nga promesa hasta gid ka mapatay. Yes, Pastor. Kanami, Ma'am Lori. Yes, Pastor. Amo na kung kisa nga sa mga kasal, hindi lang ini kung kisa mensahe sa mga ginakasal, kundi maskin pa sa mga mag-asawa nga ato Yes. dito sa dalom. Kay kung Nagapamatik. kisa, malimta na ang Ay, amo gid na. vows. Malimta na kung mag-kutoy ng tiyan, way na pagkaon. Correct. Kung ang isa magbalatian na, dapat nga ang pagpakigsaad, bangod ini ginsaad naton hindi lang sa tao, Ma'am Lori, Pastor, no? Ginsaad naton ini sa atubang sang Ginoo. Kag dapat ini nga saad mangin kabuhi mo tong siling nimo, Ma'am, sa matag adlaw. Yeah. Mangin way of life naton Yeah. ining aton nga Yeah. vows. Way of life. Bangod ini siya walay katubtuban naton nga pag updanay Yes. kag pagpakigsaad hindi lang sa isa kag isa kundi sa atubang gid sang Ginoo. Sa Ginoo. Yeah. Kag Pastor, no, last point nga ko ni share. Inabalang idea, Pastor, inabalang saying a constant practice makes one perfect. Na ti kung pirmin mo na gina-practice ang imong commitment every day. Yeah. Pirmin mo gina-practice. Hindi na mahimo na nga part sa imong kabuhi. Nga you are always committed sa imong nga partner. Pero kung hindi mo na gina-practice, most likely may tendency nga malipatan nila. Yes. Mga kauturan, way gid guro namon mahatag ang tanan nga inyo ginapabot. Pero si Ma'am Lori with Pastor Aragon, kami gapati nga ang mga major nga mga insight sa aton leksyon amon nga hatag, amon na share sa inyo. Kabay pa, ini magadugang sa nga aton nga pag-alagad sa Ginoo ang iyabi naton kung paano kita maghiliusa sa aton familia. Number 1, si Kristo, ang gugma ni Kristo, dulaon tang pagkamayayahon, ang aton commitment always, every day, it should be there because those are, among others, keys for us to be united as one family. Kag kun ang familia united, Ma'am Lori, ang church is also united. Kabay pang Diyos, magapakamayo sa aton pastor, aton iduko ang aton mga ulo sa pagpamumuno. Nagapasalamat kami Ginoo sa pulong nga amon natun-an tuguti nga amon mahimo nga ikaw amo ang mangin sentro sa amon panimalay bangod ikaw amo ang liabi sa tanan nga mga kadaugan, liabi sa tanan nga kalipayan sa sulod sa panimalay. Kabay imong bendisyon amon mabaton nga tanan karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.